komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol! 7 minutos nakaligis sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat Bacolod na Pilipinas. Sa kondo malabutan sa nga signal sa ning waragwagan DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Inyo pala tuntunan. Lunes tubtob Sabado Aksyon Night Patrol Biyernes. Nga pagpangalagad naton sa ngalan ni Aksyon Eric Magbanwa inyo sa ning regular nga anchorman. Ako naman Aksyon Marlon Henovaya temporaryo nga nagapungko sa saning trono sa sulod lamang sa nga 30 minutos sa mga adlaw unang adlaw sa bulan sang Mayo. Ikadiba na nga bulan sa nga tuig 2020. Sa gihapon hindi ini malipatan nga adlaw sang mga taga-pungsod na Pilipinas bangod Subo nagapadayon sa gihapon ang community quarantine. Sa manabong nga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas, enhanced community quarantine sa Bacolod kag general community quarantine. Sa mga lugar sa gwa sang Bacolod nga sakop sang Negros Occidental. Ato sa dimangin kaupod sa mga gabi sa News Center Action and Defensor sa ato sa ring Technical Control Action Oliver Pason with Action JM Baikin. Ang patrol nato na Action Jan Diaz. Kag Action Nani Kirao. Yak na alis naman nagwadukay ang nag-monitor sa ato sa ring live stream temprano pa. Matapos naton i-acknowledge o na ato sa nga patrol, ginahingagaw to lang ato sa nga oras kamanti 30 minutos lang ang ato sa nga pagpangalagad. Lagod man sang kada biyernes, mayaraman sa importante na ginapalinton ang ato sa pila ka mga ka-aksyon ko ni kayong lawas ang paghahambalan. Sa mga nagahilay-hilay na sila sinitag sa tagsa ka mga puloyan, kalabanan nga mga taos buong diri sa Bacolod kag Negros Occidental, ara na nagapiyong-piyong na. Hilay-hilay na ang iban makaksyon siguro nagahuragok na. Nagatipo naman sang puwersa para buwas nga adlaw Sabado, sa mga adlaw Biyernes, way trabaho sa talatapan sang gobyerno.
Ano ang mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan? Dari sa Bacolod, kundi mayara sang isa ka SAP beneficiary nga manugkuha kon tani isang 6,000 pesos niyang contribution financial assistance salin sa ato sa gobyerno nasyonal. 84 anyos ang pangidaron, isa ka lalaki, residente sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Ang barangay man nga ginapulian naton, medyo dulo di malas maka-aksyon kay imbes kontani nga grasya ang batunon niya kag grasya man siya sa di pamilya. Subo nga trahedya ang nadangatan niya bangod. Inatake siya maka-aksyon sang iya sa hindi mayo nga pamatyagan bagon bansang tumana ka tigulang nga pangidaron. 84 anyos, ginapatihan nga nag-collapse. Samtang yara sa payout center sa gym sa nga barangay Tangob, sunod sa Bacolod, kaina sang aga. Masubo-subo ini nga balita para sa pamilya sa sining amay sang puluyan. Way man maglaom ang pamilya niya sa ni namuning matabo sa iya. Bulig kag kalooy na lang niya. Ang bulig na lang ni sang mga dapat magbulig. Ang lauman sang sining pamilya niya. Kamanti basta gani SAP beneficiary ginasiling ina nga pigado. Kag isa sang nagasakripisyo man subong nga panahon sang krisis dala sang COVID-19. Nagin muno ko na maka-aksyon kay na-plastar na kag na kompleto na plastar ni Aksyon John Diaz. Ubalin sa ato sa nga palatuntunan kay nasa Action Reports after Revolution. Akanto sa palatuntunan ni Action Brian Morden Action Farming Line. Purugin mo no ko ginangaman. Sabong lamagap maka-aksyon, may balita nga sumunod diri sa Action Radio nga may isa man ka SAP beneficiary man manugkuha man sang iya sa nga 6,000 pesos nga financial assistance. Ginapatihan nga ginatake man sang heat stroke din ini nga lugar didto sa probinsya sang Cebu. Sa may Dumanhog, Cebu, maka-aksyon, may araman sa isa ka 59 anyos nga lalaki, medyo hubin-hubin pa gani ini kumpara sa taga-barangay Tangob. Kaya ang taga-barangay Tangob, 84 years old, tini 59. Isa naman lang ka guhit, antes maga-senior citizen, ang ining biktima niho. Ang istorya maka-aksyon nga ining 59 anyos nga lalaki, isa sang mga nagalinya sa managkuha sang SAP. Timalinya pa sa kay hindi pa sa senior citizen mo kay 59 anyos pa lang siya. Kung senior citizen ka, kag person with disabilities o kung PWD, ayara na iya sang special lane. Ginahatagan niya na sang prioridad. O galing ta iniho, hindi pa sa senior citizen, kaya 59 anyos pa lang siya. So napilitan siya nga maglinya maka-aksyon dito sa area sang payout center sa Barangay Lawaan. Ini sa Barangay Lawaan, Dumanhog, Cebu. Tiko mo kaya sa karamoon sang nagalinya, nabtan sang udtobla, tinakabatsag sang gutom ining 59 anyos nga lalaki. Nag-decide sa nga magpuli anay sila sa nga balay, kay manyaga sa anay, isam ta nagalakat-lakat sa makakso sa bakante nga lote, mga 300 metros ang kalayon. Halin sa payout center sa Barangay Lawaan Hall, nag-uy-uy lani ang lalaki ni. Kumo kay banti, hawan-hawan ang area, way sa gilayon makitaan sa mga tao nga nagalabay. Nagligad pang pila ka minutos ang nasapuan ni isang nga naga si Koko maka-aksyon sa bakante nga lote.
kag way na sang kabuhi. Alauna ang takda kay na sang hapon na makaaksyon ti magalauna. Mababatsa gani gaman ang sulok-sulok ta sang gutom. Ti subok-subok nga balita, no? Sa record naton ti duwa ka mga SAP beneficiary nga kontani man nagkuha sang ila sa nga bulig pinansyal na disgrasya pa. Baw kawag pa nga matapos sa labing madali nga panahon niya ang SAP payout distribution para nga masikaso naman sang DSWD ang ginasiling kaginapatihan nga si CAD Wave. Ikaduwa nga pagpanagtag sang tag 6,000 pesos sa mga lugar nga may ara pa sang Enhanced Community Quarantine kon ECQ implementation. Ti sunod sa Bacolod, ECQ gapon. Ti ababangkot di, may second wave. Ama ng balantayan, tara. 10:16 Action Radio Philippine Standard Time. Sabahin naman sa balita, pungsod nun DILG nag-sit up sang COVID-19 Help Desk para sa mga overseas Filipino workers nationwide. Araw pagkadiba sa nga balita, bilasyon. Ining haya bla sa patay kag pagbilasyon bla. Tugutan sa balay sa mga lugar nga bisan may ara sang implementation sang GCQ basta ang pagkapatay sang ginahaya wala sang angot sa COVID-19. Anagambal sa si Presidential Spokesperson Harry Roque. Action Night Patrol! 17 minutos nakaligas at ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalaon ta ng sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Sa saring unang adlaw sa bulan sang Mayo. Paglibot-libot sang patrol with Action Jan Diaz. Action Night Patrol Field Reports! Action Jan, kamusta Bacolod? Mayong gabi, please come in. Action mo tinagkamabilin sa Gyapo, no? Kati extension, no? Extended abi ang atong ginatawag enhanced community quarantine. Pero api sa election marang general community quarantine ang sarwa sa Metro Bacolod o kung ang probinsya abi sa Negros Occidental. Hindi mo sinakadamo ang mga salakyan nga nagapasunod sa pila naman ka mga check-up point. Even election madre sa may north or southern sector, like sa may Bacolod, talisay boundary con border, hindi mo nakadamo action marang nagabiyahe kay tini information kinakani coming from Sunod San Talisay pagpakigangot ato ka Police Major Jigar Jimeno nga digto tawhay do mas na mayo protokolo kay do mas enhanced community quarantine patoy lang taon kumpara mo sa Bacolod kay sa Bacolod yapon tikadamo mga pribado nga salakyan nga nagaranda di ko rabi nagalibot nagadambihong nagabiyahe kundi makadto abi ano man mga transaksyonnes personal opisyal pero tikadamo sa masalakyan nga nagabiyahe sa Gyapon Action Madre man sa palibot sang syudad. Dito naman sa may Bacolod Sumac border sa pinakuli natin nga pagpakigangot man kay Police Lieutenant Junito Pastrana ang Station Commander sa Police Station number 9 naman niya hindi ko na muna karamo sa salakyan dito nga nagabiyahe ko para mo sa to even especially nga medyo mahuyang pabi no ang implementasyon sa pagpasunod sa mga salakyan subong gani amat-amat na action mar nga nagashoot tayo mga salakyan nga nagasulod sa Bacolod man no even dito area man kaksyon sang Bacolod Murcia border kaya sa may barangay Mansilingan syudad sang Bacolod. Karon action mar kay ina pagkato naton sa area sang Purok Sabes I don't know as a broadcast time probably ongoing pa sa gyapon ang distribution sang social amelioration program kay ina mga alas 9 sang gabi at sita magaling dito sa area mismo gasige pa ang tagtaganay kay kabalo ka mano-mano mong isa-isa ginatawag compared to may payout center gid nga mapila lang ka mo raya kung tapos validation tagtaganay dayon ang nagkakatabo sa Purok Sabes kumo ini isa ka lugar nga ginpay dalom sa lockdown kay timera action mga nagpositibo bala si COVID-19 te ginobrada ra sang barangay gatinelan sa mga puluyan ining mga beneficiaryo dinawago lang na action mar sa may megaphone agod nga isa-isa sila magpalapit dira sa may entrance so kung abi may ara dala baral kag may gamay lang nga buho dira ka mo matransact sa social welfare ako na sa social worker o kung katapo abi sa City Treasurer's Office kag dira man madawa na action mar sining ayuda nga 6,000 pesos so muna medyo may kabudlayan o kay importante mahatag maduhol sa gusto ining ayuda nga 6,000 pesos sa mga beneficiaryo sang
social amelioration program dara sa may Purok Service, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Sa mga kagabi akong gintakol diri sa Syudad sa Bacolod dito sa may Barangay Villamonte. At least no sa aton nga padalas ng sila mismo nga mensahe at na-aksyonan ginayon kag natigay ng pagpanagtag sang ayuda karon nga adlaw Action Mar. Mayara pag bala nga mga unclaimed ang unclaimed ni Action Mar, amo ni silang mga salawayon kung sabi wala na kay ngagaw. Oo. Kay di ba mayara na schedule kada adlaw Action Mar sa mga barangay. Let's say, for example, mambal silang April 27. O, schedule na gali sa may amo nga barangay, ho. Amo nga batch, ari di mo ngalan, kay ari di mo payroll na, i-release na ni. Pero may mga sarwayon, kaya sabi, nagkakalipat sila guro, or wala silang labutan, nga wala nakakadto Action Mar, or wala nakaklaim sa mo sinang adlaw. Kung di ba niya 2 months excited, sila niya guro lang pa-relax lang dali para hindi nila maguba ang ginatawag naman nga social distancing. So matabo dere, digto gid sila makadto sa may Bacolod City Government Center kay digto na nila Action Mar i-claim ang ilalaman diri nga ayuda. Kaya ang problema dira kung wala sa lakyan, paano kay mo magkadto digto padulong sila sa NGC. Kung except na lamang guro sa pila ka mga barangay nga ginuba nila Action Mar nagadulong gidto sila, no? Pero pag-abot naton sa NGC, may isa kay naka-concern nga ginpalabot sa aton. Di ba may mga barangay Action Mar nga damo-damo ang mga ginpang-relocate bla? Let's say Andumanan. No, kalabanan sa Andumanan, mga ginpang-relocate na dara. May Bago, may Dumana. Ang Tangob, I think may ginpang-relocate man dara Action Mar, no? Pero ang pinakadamo ginpang-relocate, ang Barangay Vista Alegre. Karon Action Mar galingin ang ulo ni Barangay Kapitan Lindy de Leon kay gali may arang sa diskubrihan nga may mga pumuluyo sang barangay nga bintahuso nga nagkuha sang form na qualified sa Barangay Vista Alegre uli na tukiban nga nakakuha na gali una sang SAP sa barangay nga ila ginalinan anti si Action Mar nakatransfer sa relocation site. Pinagdoble Action Mar. Karon, balik kapitan, naglawag to sa kagalibot sa may barangay, gambal sa tanan nga nakakuha ako nakadubli kuha sa ilaman mismo nga social amelioration fund o kung pa grant Action Mar, mas maayo pa ibalik nyo na lang ina. No, kay para hindi magsinulisas. So tanan nga taga Vista Alegre nga nagkagapamati sa aton karon nga gabi. Kag amo ni blang dubleng nakuha nakakuha sa ibang nga barangay. Kag nakakuha man nagsuma sa Vista Alegre, may panumdom si Kapitan Lindy de Leon sa inyo tanan. May mga nag-uli na si mga barangay for 5 seasons. May nag-uli na. Ang estimate ko to, inlista na mo to 15 or 20 to bilog. Ang na-submit ko subong yesterday dire is 8. Okay. Ang dito sa barangay subong is around 8, 6 to kabilog. So dito, kasi may iban pa mo nag-uli pa man. So ang estimate ko na 15 to 20 siguro maximum na daangon. Kung may sobra, depende sa anesthesia tao na kung ano ulit. Some of them are double entry nakakuha sa sipiat na barangay na. In Vista Alegre, especially sa location site, may gasulutan na iba na barangay. Pero hindi ko din purok, ari na gisulod sa Vista Alegre, sulod pa man silingan. So, I can control that. Gusto sa tao. Ang iba na tao tries to get from one barangay and the other barangay para kung sino ang kanti okay siya. Okay. I have even mayroon ko dahil ko niya, nagkuha siya duwag ideya kumot. Kaya ang isa kung sino na aprobahan, kaya niya pabalik. May isa to gagina nagbalik. So kaya kung niya kap, kanin may ma-apply ko tani sa SAP. Kaya nga, why niya na-apply? Kaya nag-apply ko sa 17, sa barangay 17. Kaya why ko ito nadala? Isubong, ako sala kay why ko nadala sa 17. Karga mo Vista Alegre. Walang problema da. Nagsulod ng mga barangay, other barangay sa akon, medyo damo-damo na mga barangay. Nami pa ni, kung tananin na barangay, mahatag lang listing sa ako ng ngalan para kung yung kaso mag-atag yung isang food packs liwat. Ang kutob na tabaton sa shop, hindi liwat kabaton sa food pack. Okay. Ang walang medyo fear na lang na sa iba na wala na kabaton. The problem is mo kahit mga nagre-relocation na dadalika. Yes, damo gijaya. And even during the survey na ginahatag na mo, sa damo gijaya gaboting, they do not give the exact data sa
First na barangay ka control, no? Kung kinag-control. At makita kung kilala gina ako ng tanan. Hindi ba na ako kilala? So if they do not give exact data, we will base it kung nahatag nila. Which gagawa is, iban sila purpose, iban sila government worker, which are not allowed. So, limited man kita. As I said, hindi na program na ginatag ni President Duterte, ang implementation will not be perfect. May mga salaki na siya. May need for improvement, sige po. So, ang matabo, ikaw sa, i-replace yun, ay siya pangitangan. Ang ginakuha nila subong, gina-replace nila sila. So, sa sino naglista dito na nagkuhan, amo nang itilaw nila replace. Tadi, magpulo parehas lang ang nag-uli, gagang nag-apply luwat. So, para wala problema. Ang lain dyan kung magsobra ang nag-apply sa available slots. Wala problema. Action Marcy, Barangay Kapitan, Lindy de Leon, sa Barangay Vista Alegre. Demakon mo, may aratag duwa. Ang may pinakala, may pagkatabo, Action Marcy, Vista Alegre. May nag-uli, balas ang sapya. Nag-ako sa nga kap, nakakuha na ko sa ibang nga barangay. Iuli ko niya konsap. Ang ginuli, Action Mar, 1.5 na lang. Okay. Kaya ang 4.5 ko no, nagasto yan. Nag-uli na lagi sa kulang-kulang pa. Sige, wala. Gagasalig sa Action Mar na makalusot sila. Sige lang, no? sundyan kay Buwas, may arasang virtual presser nga natuwag ato sa nga DSWD Regional Office. Ipalapot na sundyan nga question B sa kay Regional Director Evelyn Macapobre. Kaya daw bag-o ining natukiban nga mo ni Dibo? Or base kung may araman sa iban, nga wala nang lugid, wala ba tukiban? Yes, Action Mar. May lagi na kadoble mong may mga relocated na dito daan sa Vista Alegre. Kadumdum dito Action Mar, Barangay 17 for example, ang ilang beneficiary, almost 70% taga Vista Alegre. Oy. Ambal ni Kapitan, masurvey kami, hindi na mo na ma-identify kung nakakuha na diri sila. Kahit ang hambal action na Mar na daan, kung sino nagatinira sa lugar, libutante kung hindi basara na siya, dapat i-cover sang SAP. Kaya mo na dapat ang natabo. Kaya natabo sa ibang nga barangay, pati nagapuyo dito sa ibang nga relocation area, mga tuntuman, nagakuha man diri ng purmas, kaya nagambaga qualified man sila. Like Barangay 8, Barangay 17, naman ang mga lugar nga maging pang-relocate ang iban, nga nagadoble ang coaction mas. So, ang ginubra sa mga kapitan, De Leon, ang balya, hindi na pagulaton pa nga siya makatukib kung gusto niya mag-uli-uli. Balikan ta sa aksyon John Diaz. Ang gwa siya maka-aksyon by 1 tikwan, bakal isa, paman isa. Action! Night Patrol! Apos baya na i-check kay may mga picture in action dyan? Yes, exactly, Action Mar. So, pinalipatan ko nila, ang picture, gina-print ina siya. Tapos i-attach siya sa Action Mar sa formas. Tiyambal Kapitan, kuha niyo to pang listahan sa tanan nga barangay, isa-isaw nila check kung ang mga nakakuha sa Barangay Vista Alegre, nakakuha sa ibang nga barangay. Kung sa nakakuha ka sa ibang nga barangay, hindi ka na pagsawayo ni Kapitan, pasakaan ka na lang kaso sa barangay, kay good pareho lang, adugin into mong barangay Action Mar. Kaya mo na matabo na paribago ini nga development, hopefully sa ibang nga barangay, mabalaan Manila, kay nalib na may nagdubli kayod, mandan Action Mar, kaya hindi ka sa isa lang kaumlad sang palad, duwag ka palad ang madaho sang 6,000 ka pesos. Mga kaksyon, mga balitagika naman sa patrol, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tonlawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function ang may higko nga kolon, kagang hindi regular nga pagpagwa sang higko sa tonlawas sang may dako nga papel sa pagguba sang aton immune function. Ang dapat timuon, simple lamang mga kaksyon, papaskogon kag pasanyogon ang immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product, aprobado sang FDA Philippines. Kanino palit magbakala sa Super Fiber, mahimo mismo ang bakal sa pinakang botika hamtang malapit sa tagsa ka mga lugar. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa patrol sa action sa Bacolod Action Radio. Sige lang, buwas kay sa ginatawag nga virtual presser ako na live press conference sang regional nga talatapan sa nga DSWD. Mangkot na ni be kay daw ay ko ni mabasahan sa memorandum circular sang DSWD mo. Ining doble bilang nga pagkakuha sang benepisyaryo.
imbisay naghimo ya dosina. Sige, buwas black patsyempohan tadi. Aktualista na kabritor sa ato sa ding live stream, no? Kay B-Boy Bilyoda sa barangay Tangob ga lantaw sa ding tropa live dari sa ato sa ding palatuntunan. Kay Toto Aaron Lavaro, Charito Serva Damasino, okay, Elizabeth Malakagamala, Testano Hilito, Rachel Ligada Nambong, araman si Creslin Alcantara Asiho, Jen Oasis, sir, thank you, Jen. Porok Santa Ana Barangay 31, Balaka Family, Rachel Ligada, okay. Anthony Jones, Havilio Siblano, hi, hello, watching from Kuwait. Salamat gid. Orlando Similiano, all listeners, always gid kabunitor. Zone 4, Botong Binalbagan. Mars Tams Mabayag Perez, watching from Hong Kong. Sir Philip Alonsagay, good evening. Sherilyn Oro Javier, watching live. Maricel Liboon, good night lang kay Enzo, kaga family Liboon. Yan ni Amle, watching live sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Jane Amethyst Pablito Diriada from La Carlota City. Cherry Gargarita, si Cordova Desierto, good evening from Escalante. Cherry, okay, Cherry Gargarita from Pulo Pandan. Alexander Pila, Action Marlon, idol ko si John Diaz kung nag-report. Tamyaw ko family Pancho sa barangay Kaliling, Kawayan. Monitor kami sa Handumanan. Araman si Inday Blaza, good evening. Manny Lokyas. Gaparok oro kami dinimigo ko Ramel Torres kag Robert Gonzaga. Ambay di Inday Blaza tani ang wala sap bugas na lang one sack ba? Elmer Rigula, good evening. Brian Lidis Malim, pwede po mag-ask kung approve na ang SSS Calamity Loan. Follow up to ni Boss. Ging Alib, good evening. Action Marlon, watching live sa Country Homes. Harapan si Refeneds no Naram, watching sa Forok 4 Bulubitoon, Magsungay. Elizabeth Bernardo, Barangay Tabagon, investigate nyo ang official, okay, di niya hatag ang mga allowance sa senior citizen, kag ang akon utod na solo parent, gaadi sila maka-avail sa allowance, unfair sa beneficiary na di lagi nahatag. Sige, ipa-follow up ta ni boss sa isa ka lugar dali sa Negros Occidental. Lenz Okop, greet ko lang si Choi Tilo Genel Genesis kagatata sinuro kapamati diri sa Purok Talong, Barangay Maligin sa Tagabago City. Andrea Sita Pai II from Sagay. Jocelyn Conrado Nunez, San Oman kami di makatilaw ayuda. James Philip Espinosa Kaalim, monitor kami diya sa Barangay Baliwagan upod si Tita namon Daisy Castillo. Melanie Bernas, Eleonor Regbe Agravante, Christy Joy Oliver, Barangay Bansilingan. Araw sa subdivision gali ang balay hindi maka-avail sa SAP. Damo man mga senior citizen nga wala nahatagan, wala obra mga bata iya subong nga may pandemic. Mayara man single parent nga ginapaistar lang sa balay sang ila relatives nga wala sila nadala. Tungod ara sa subdivision nga istar, unfair man na guro, tas ang iban ga doble-doble ang ilaya na kwa nga SAP, tiya mo to dobleho. Kwa sa piyak, kwa pas piyak. Anthony Jones sa Villo Siblano, balanta ni sa masurod nga mga inadlaw, surod kismana, kung ano ang mga nagainulan nga reklamo padangat sa DSWD kag sino masampulan sang kaso. Asko tani if postman sang kada barangay ang list sang sub-beneficiaries nga nakakuha sa nga 6,000 ang nakakuha na gid. May order ang DILG nga dapat i-post. Shell May Catalan, good evening. Tiban wayman nga pamati. Nasi balang nga natunan man sang DSWD ka DILG kung anong ilang sila nga sarang mahimo. Tessa Gonzales Jackson, good evening from Valenzuela. Si Tessa Gonzales, okay. Anthony Jones Havilio. Great ko gid si Jera Havilio sang Inayawan Kawayan. Arama si Tessa Gonzales, okay. John Carriedo, great sang akon sa dingasan Johan Carriedo.
Raman si Amil Loquias Rivera. Good evening, Action Marlon, watching from Barangay Dos Hermanos. Alas 10:35, Action Radio Philippines Standard Time. Dali lang gid, balik kita pagkatapos kilabang sali. Ang DTX 500 capsule. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ibang nga mga mensahe gin padala sa mga hensang ato sa nga live stream. Dito naman nabutan kay Lapaw na taho. Supposed to be 10:30 lang kita. Lapaw-lapaw na kita. Palatuntunan Action Night Patrol, magabalik na naman buwas. Upod na sa regular anchorman Action, Eric Magbanwa. Action Night Patrol, temporaryo nga magtakob sa mga adlaw, Mayo 1, tuig 2020. Upod naton dari sa Technical Control Action, Oliver Pason with JM Baikin. Sa ato sa News Center Action at Defensor sa Patrol Action Jan Diaz. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Sweet Dreams, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,